Sa number 9, presyo sa diesel magasaka sa masobra 3 tubtub masobra sa 5 ka peso sa kada litro sa Martes. Samtang gasolina naman ang maganubo. Samtang dugang ang mga establishment sa Bacolod nag-upod sa kausa nga pag-convert sa used cooking oil sa biodiesel para magamit sang mangingisda. Base sa computation sa Department of Energy, magasaka sa masobra sa 3 pesos tubtub masobra 5 ka pesos ang litro sa diesel, samtang manubo naman sa masobra piso ang litro sa gasolina, kaga 6 tubtub 8 pesos naman ang saka sa kada litro sa kerosene. Hindi sa gihapon estable ang presyo sa produkto petrolyo, gani padayon man ang ginahimo sa talatapan ni Bacolod Congressman Albi Benitez sa paghaylo sa mga commercial establishments sa Bacolod nga i-donate ang ila used cooking oil kag i-convert sa biodiesel. May 23 na tanan ka mga kalan-an, malls, bars kag hotels ang nag-commit nga magaupod sa sini nga kausa. Pinaagi sa teknolohiya sa Green Solution nga kumpanya gina-convert ang used cooking oil kag oil halin sa mga gina-roast nga manok kag gina-convert sa biodiesel. Ang ini nga mga biodiesel ang ginabaligya sa mga mangingisda gikan sa napulo ka mga coastal barangay sa Bacolod sa barato nga presyo para hindi sila matamaan. May masobra na sa 4,000 ka litro ang nabaligya sa ila humalin sa ginlunsarang programa sang Marso sining nga tuig. Dugang pa ni Benitez nga sarang man ini mabaligya sa mga kooperatiba para may income sila. Ang Department of Energy natalana magpatigay sa testing sa sini nga biodiesel product para opisyal ini nga ma-endorso. Mga 80 to 100, ang cost ng biodiesel, cost alone is about 22 to 25 pesos. So kadako isang diferensya sa mga existing diesel. Now, kung ang 22 to 25, we give it, ang intention is to organize mga cooperatives sa mga different barangays so that they can now undertake this as a livelihood program. And if they will sell it, kung baligyan nila at 35 or 40 pesos, it's sufficient for them to be sustained kag makahatag sa mga livelihood sa ilang community.